Sakay sa C-130 aircraft sang Philippine Army nga mayara sang tail number 5125 ang masobra 96 tanan ka mga bagong graduate nga soldado lakip ng pila ka mga personnels. Mga pasado alas 11 sang aga halin sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Kagpadulong kontani sa Hulusulo Airport ang nasambitan nga aircraft para sa augmentation sa mga soldado sang hinali maglapaw sa runway ang C-130 nga eroplano. Bago pa man matabo ang insidente, makita sa mga nawong sa mga soldado ang kalipay. Kagang iban sa ila ang nagpost pa sa ilang tagsa ka mga social media accounts. Sa likod sa mga yuhom, wala maglaom ang mga ini nga isa kadako nga trahedya ang nagahulat sa ila. Naghugpaas ang nasambitan nga aircraft kung sa diin nagtuga ini sang 47 tanan ka mga nagtaliwan nga mga soldado lakip ng 3 ka mga sibilyan. Samtang maswerte naman nga nakaluwas ang 49 tanan ka mga soldado kag 4 ka mga sibilyan. Lakip sa mga nagtaliwan amo ang tumandok sang Iloilo apang nakabase na sa karon ang mga ini sa Pagadian City. Ini sanday Felix Probido, 28 anyos, kag nagapuyo sang una sa barangay Kapulan, Banwas ang Mina, Iloilo. Kag ang staff nurse nga si Lieutenant Shena Alexandria Tatu, kung saan inang amay sini, ang tumandok naman sang Haro, Iloilo City. Tuma naman ang kasubo nga nabatsagan sang pamilya ni Felix Probido. Sa pag-interview sang Radyo Bandera, Iloilo, ginpahayag sang iya sini nga pakaisa nga may plano pakuntani si Felix Probido nga magpadulong sa Iloilo. Apang hindi na ini madayon bangod sa wala ginalauman nga hitabo. Sa karon padayon nga ginimbestigaran sa mga otoridad ang natabo nga insidente, madumduman nga ang C-130 nga may rasang tail number 5125 ang amuman nga aircraft nga ginsakyan ni Presidential Spokesperson Harry Roque sang nagpadulong ini sa siyudad sang Iloilo sang gintalikdan nga Hulyo 1. Mga balita nga ito na tipon gikan sa siyudad sang Iloilo. Ray S. Peha Umalay, nagabandera sang matuntod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.